kauturan, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Ginoo, siyang pagtipig sa aton mga kabuhi, kag makapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios nga makita sa Genesis chapter 28. Pero pagkabasahon ko lang ang isa ka bersikulo, kag diri nagasiling, dumduma nga magaupod ako sa imo, kag magabantay sa imo bisan din ikaw makadto, kag pabalikon ko ikaw sa sini nga duta. Hindi ko ikaw bayaan, tubtob nga mahimo ko ang tanan nga ginsiling ko sa imo. Sa sini nga bag-o nga tuig, nagakahadlo kita kun kaisa sa aton pag-atubang sa pagpangabuhi sini nga tuig, tungod kay may mga madamo kita nga eksperyensya sang nag-agi nga tuig. Siguro sa nag-agi nga tuig, ang iban sa aton nagbalatian, kinawad-on, problema sa panimalay, kag ang iba naton nga problema tama kadalom, nga daw nagapamangkot na kita kundi ang Dios, nga daw medyo nalipatan na kita sa Ginoo, kag daw ginsikway na kita sang Dios, nga wala na kita niya ginabulikan. Halin sang una, tubtob subong, may mga problema nga ginaatubang sa mga katawhan. Ang diri sa chapter 28 sang Genesis, nagahambal ini sang dako nga problema ni Jacob, kag kung ginano siya, pagbulig sang Ginoo. Kag siguro aton man ini ma-apply sa aton mga kabuhi, kag matan-aw man naton nga kung gibuligan si Jacob sang Dios, ina nga Dios amo man ang nagabulig sa aton subong. Kay man ang Dios amo sa una subong kag sa palabuton. Ang iyang mga pagbulig sa mga katawan sang una sa Old Testament, ginahimo man niya ina subong bisan pa sa katawhan palabuton. Aton kuhaon ang bahin lamang sang kasaysayan sang kabuhi ni Jacob. Nagsiling ako bahin tungod kay kung kuhaon naton ang tanan, hindi naton maubos ina tungod kay ang aton niya oras limitado. So masugod lang kita sa kabuhi ni Jacob. Si Jacob, ang iyang tatay amo si Isaac, kang iyang nanay amo si Rebecca, kag si Jacob may utod nga si Esau. Kung sa bagay kapit din sila nga duha, pero makabig nga si Esau amo ang magulang kay siya ang nag-unag guwa sa lawas ni nanay niya, kag siya nagsunod. So magulang si Esau, si Jacob ang manghod, pero kapid lang ni sila nga duha. Si Esau isa ka bata nga balay nun, nagadako siya, pero huyog lang siya nga sa ilang balay. Hindi siya paralagaw, pero yang utod nga si Esau, pirmiya nagalakat sa kagubatan, nagapandakop sang wild animals, ginadala niya pa uli, ginaluto niya, ginapakaon, tungod kay si tatay niya, maluyagon iya magkaon sang pagkaon nga halin sa bukid nga mga wild animals. So amo na ang iya practice. Ang istorya nagahambal nga tungod kay si Jacob iya balay nun, pirmi sa ilang balay, palangga siya ni nanay niya. Siya nagabulig sang hilikuton sa ilang balay. Samtang si Esau iya,
palangga ni tatay niya. So daw mayari nga problema sa ila nga pag sinarayo sa ila nga balay. Tani hindi ina amo insakto. Ang sakto ya ang tatay kag nanay patas palariyas ang ilang tratasyon sa ilang kabataan. So may tion nga ginsugo ni Isaac ang iyang bata nga si Esau nga magpangayam sang mga wild animals kag lutoon kag ipakaon sa iya kay daw nahidlaw na siya magkaon naman. Kag ginsingganan pag niya ang bata nga tapos siya makakaon, ihatag niya ang maayo nga bendisyon sa iya. Kung sa aton pa kay Esau, bendisyonan siya sa iyang amay, tapos makakaon sang manamit nga pagkaon. Pero ang pagkaon nga iyaon dakpon pa dito sa bukid. Kag ginhambal ni Isaac kay Esau nga iyang magulang nga bata, nabatian sang iloy. Di kay palangga iya sang nanay si Jacob, hindi siya si Esau. So, siling niya kon ang pagpakabaayo, ang bendisyon, ihatag kay Esau, kaluluoy iya si Jacob nga iyang pinalangga. So, nag-istoryanay sila nga dua. Ginsingganan niya iya pinalangga iya nga bata nga si Jacob. Nya maayo magkuha ka sang karnero, dalon mo di, kay ihaw na kon sang paborito nga pagkaon ni tatay mo, dalon mo dito, magpakuno-kuno ka kay tatay mo nga ikaw si Esau. Agod ihatag niya sa imo ang bendisyon, ang maayo nga blessing ihatag ni tatay mo sa imo, hindi sa imong magulang. Pero nagsiling pa si Jacob niya, ang ako niya magulang, bulbulanon, ako iya hindi. Paghikap ni tatay sa akon, balaan man niya gyapon. Ya sige lang, ako lang da kabalo. Kuha lang to bala. So nagkuha siya, ginloto sang mayong pagkaon, ang bulbul sang karnero, ginhimo niya bayo kag ginpasukso kay Jacob para nga dismulado kung hikapon nga daw medyo bulbulanon man siya. Gindala niya ang pagkaon dito kay tatay niya kag ginsingganan siya ni tatay niya, sino ikaw? Niya ako si Jacob nga imong kamagulangan nga bata. Ginhikap ni tatay niya, may bulbul man. Siling ni tatay niya, ikaw matuod si Esau, pero ang imong tingog daw si Jacob. Pero okay lang, ara nang linuto, ginkaon niya. Kag pagkatapos niya kaon, ginbendisyonan niya si Jacob sang tanan nga mga maayo nga mga bagay. Dugay-dugay, sa nakatapos na lang sila istorya, nag-abot naman si Esau, dala naman sa pagkaon. Natingala si tatay nila, si Isaac, yo, hindi pala to ikaw ang nagkanto di kayo na pagulang? Niya wala. Tinabalaan nila nga medyo gintip lang sila ni Jacob. Pero nag-request na lang si Esau, niya sige lang, pakamayuha na lang ako. Sing sa amay, hindi, kay nahatag ko na ang tanan nga bendisyon sa imong manghod, kay abi nakon ikaw. Di wala na ko sinugambal sa imo nga maayo. Pero nag-ayo gid si Esau. Nagsugot man si tata niya, pero siling niya, hindi ko na masulit ang maayo nga ginhatag ko sa imong utod. Daw pigaw niyang para sa imo. Kag tungod sina, dira nangakig si Esau ang magulang, nangakig siya manghod. Kag nagdumot gid si Esau nga patyo niya gid ang iyang manghod nga si Jacob. Nabalaan naman sang nanay nila nga mo ng plano ni
Esau nga patyon si Jacob, iya naman gin-arrange. Ginsingganan naman niya si Jacob nga maglayas na lang pagkadto sa Haran, kag pangitao niya to ang iyang tiyo kay may tiyo siya to. Kanya dito kalang anay magpahuway, tubtob nga maglipas na ang kaaki sang imo nga utod, amo na nang pagbalik mo di. So dira ang problema. Naglakat si Jacob nga puno sa problema. Masulobon siya, nagakahadlok siya, ilabi pa si Jacob, wala iya maanad sang layas-layas sa gwa. Balay nun siya nga bata. Wala siya kaagi sang lagaw sa malayo nga lugar. Kag first time nauna ini nga tion diin siya maglayas o kung maglakat. So dako ang problema niya. Nahadlok siya, masulubon siya kay biyaan niya ang ilang lugar. Kag sa nakalakat siya sa malayo na, duguro mga 30 to 40 kilometers na nalaktan niya, nabatyagan niya nagadulom na ang kalibutan. Magabi na, kag kapoy na siya. May kahadlok pa siya, kay kada niya tikang kung may mabatian siya nga sound, abi niya ko ginalagas na siya sa utod niya, kag patyon siya. So grabe ginagahadlok niya, ti gabi na, dulom na, nagpahuway siya, kag ginhimo amoy ni, nagkuha siya sang bato, kag ginbutang niya siyang uluhan, ginhimo niya nga ulunan ang bato, kag dito siya nagkatulog. Tungod kay kapoy siya, natulgan siya, kag siya pagkatulog, may nakita siya. Ginpakita sang Diyos sa iya ang hagdanan. Hagdanan halin sa duta, pagkadto sa langit. Grabe kalaba nga hagdanan, no? Kag sa hagdanan, nagasaka kag nakapanaog ang anghel sang Diyos. Ina nakita niya paagi siyang damgo. Kag sang pagbugtaw niya, nakasiling siya siyang kagalingon, ini nga lugar sang Diyos. Ini nga lugar, ari diri ang Diyos. Nabalaan niya ang Diyos pagi kay tatay niya. Ginaistorya ni tatay niya ang nanungod sa Ginoo. Pero siya wala sing personal nga encounter kag nagabati sang ginhambal sang Diyos. Nauna adto nga tion sang nagagi yung mga tinuod, wala siya sing experience ng nungod sina. Kag tungod sina, nagbuhat siya sang mga bato, gintipo niya, kag iya ginbutangan sang oil, kag nagsiling siya, ini amo ang balay sang Diyos. Kag ang Diyos, sadto nga tion, naghambal sa iya, nabatian niya ang tingog sang Diyos, nga naghambal sa iya. Kag ang hambal sang Diyos sa iya mo ni, siling siyang Ginoo, ini nga lugar nga imong ginhigdaan subong, igahatag nakon ini sa imo. Ini nga duta diri nga malapad, ihatag nakon ini sa imo. Siling siyang Diyos, hindi ka magkabalaka. Ako ang Diyos ni Abraham, kag ni si Isaac. Si Abraham lolo niya, si Isaac tatay niya. So apo siya ni Abraham. Nya ako amo ang ila Diyos.
So nabalaan ina ni Jacob nga ti Diyos non iyang kaliwat, halin kay lolo niya hasta kay tatay niya. Kag nga Diyos nagpadayon sa paghambal sa iya. Pagkamayohon akon ikaw, magadamo ang imong kabataan katulad sang balas sa duta. Kag pagkamayohon ko ikaw kag ang imong mga kaliwat. Di ko tanaw naton nga ang Diyos nagsaad sang pagpakamaayo sa iya. Tungod kay maayo si Jacob, hindi may sala siya gani, halinto sa ila mo na naglaya siya. Diri makita naton nga ang gugma kag kaluoy sang Dios hindi gali malabawan sang sala sang tao. Kung ano kataas ang sala sang tao, mas labaw pa gid iya ang gugma kag kaluoy sang Ginoo. Amo na ang ginpakita niya kay Jacob. Kag amo man ina ang ginapakita sang Dios sa aton. Kita katulad kay Jacob may sala man, pero bisan may sala ang katawhan, katulad sa aton subong, ang Dios nahigugma kag naluoy sa aton nga bisan ano kadamo sang aton sala, ang gugma sang Dios nagalabaw pagid. Ang kaluoy sa aton nagalabaw sa aton nga sala. Kag tungod sini ang bersikulo 15 nga aton ginbasa kaina, aton tanawon ang medyo apat ka mga importante nga linya. Ang una diri amo nang ginhambal sang Dios kay Jacob. Dumduma magaupod ako sa imo. Amo ning una nga ginhambal sang Dios sa iya. Saad promisa ini sang Dios. Nga nagsiling ang Dios nga magaupod ako sa imo, diin makadto si Jacob. Ang iyang kaladtuan amo ang Haran. Diin ang iyang tiyo, ang utod ni nanay niya nag-istar. Kay man nahadlok siya nga patyon ni Isaw nga iyang magulang. Pero ang Diyos naghambal, okay, ako magaupod sa imo. Kung ang Diyos magsaad nga magaupod, tutuod ginina nga updan niya si Jacob. Kag nga saad, ginasaad man sa Diyos sa katawhan niya, tub-tub subong. Ginasaad ina niya nga siya magaupod sa aton. Katulad sa ginhambal niya kay Jacob, amo man na ginahambal niya subong sa aton, nga siya magaupod sa aton. Tanawon naton si David. Si Haring David, ini makita sa Salmo 23. Ginkabig niya nga ang Diyos amogid ang nagaupod siya. Siling ni Haring David, bisan nagalakat ako sa kadudulman o kung sa landong sang kamatayon, ikaw kaupod nakon. So si David naghambal sina, si Jacob ginhambalan sang Dios nga ako makaupod sa imo. Si David naghambal man nga ang Dios magaupod sa iya bisan sa landong sang kamatayon. Saad ina sang Dios. Kag hindi lamang amoy na nga ang Dios nagsaad kay Jacob, nagsaad man siya kay David. Bisan pa si Joshua sa Old Testament, kag makita ini sa Joshua chapter 1 verses 6 pagkadto sa 9, nga nagsiling ang Dios kay Joshua, magpakabakod ka, hindi ka magkahadlok, ako magaupod sa imo
bisan diin ka makadto. Grabe ina nga saad siyang Dios, lain-lain nga saad ang ginhimo niya. Halin sa una, mga katawhan nga gin saadan niya lain-lain, kagina nga saad siyang Dios, iya man ina ginahimo sa aton subong. Karon nga tuig 2021, wala kita sa pagkamotuod makahibalo kung ano ang aton dangatan sang aton kabuhi kag pagpangabuhi. Pero ang Dios nga nakahibalo nagsaad nga ako siling niya magaupod sa imo. So hindi kita magkahadlok sa pagpangabuhi, sa pagsugata bisan ano nga gumuntang ang aton nasugata sini nga tuig tungod kay ang Dios nagasaad nga magaupod sa iyang mga katawhan. Bisan pa sa New Testament, kung mo matun-an maayo ang Bible, sang wala pang magbalik si Kristo sa langit, gintipo niya ang iyang mga apostles. Kagkabalo ka anong siling niya? Siling ni Kristo, lakat kamo sa bugos ng kalibutan, itudlo ninyo ang mga tao. Tudloin ninyo ang mga tao sang mayong balita. Himuat sila nga akon magintutunan. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sang Amay, Anak, kag sa balaan nga Espiritu. Kag ang saad sang Dios amo ini. Ako magaupod sa inyo tubtob sa walay katubtuban. Grabe nga saad sang Dios. So halin sa Old Testament, ginsaad niya kay Jacob, ginsaad niya kay David, ginsaad niya kay Joshua, ginsaad niya sa mga apostles, ginsaad niya sa aton nga siya magaupod sa aton tubtob sa walay katapusan. So hindi kita magkahadlok, magpakaisog lamang kita kay ang Dios nagaupod sa aton kag kita nga mga katawhan sa Ginoo dapat man nga magpabilin dira sa Dios kag hindi magbiya sa iya. Kay siya mo ang Dios nga nagsaad nga hindi siya magbiya kundi siya magaupod sa aton. Kag ang sunod nga linya diri ginambal niya kay Jacob nga kuhaan man naton leksyon. Sinya ako magaupod sa imo kag magabantay sa imo bisan diin ikaw makadto. Ari ang pulong bantay naman. Siya magaupod kag magbantay kay Jacob. So ang Dios sang una kag amo man subong siya magaupod sa aton kag siya man amo ang magabantay sa aton. Kung basahon naton ang balaan na kasulatan, ang Salmo 12, ang Salmo 121, okay? Salmo 121, Psalm 121, verses 2 to 5, amo ini ang ginsiling sa Dios. Ang Dios wala nagakatulog. Nagabantay siya sa aton sa adlaw kag sa gabi, sa tanan nga segundo, oras, adlaw, bulan, sa tanan nga panahon, siya nagabantay kag wala nagakatulog. Kung maayo ang aton tulog kun gabi, ang Dios iya wala gakatulog sa pagbantay sa aton. May imagine mo ang isa ka iloy nga nagbunag sang isa ka bata nga hindi siya makatulog kundi nga ginabantayan niya gid ang iyang bata basi may lamok, basi mangihi o kon gutomon ginabantayan niya gid. Pero ang iloy bisan ano kakapoy kakatulgan. Pero ang Diyos siya susuno sa Salmo 121 halin sa 2 sa 5 wala siya katulog.
Kabalo kamo kung ano nga sapat sa kalibutan nga tama lang kalipot ang tulog. Sa ako nabalaan, ang sapat nga natawag nga giraffe, daw wala man na di sa aton kay karbaw lang na yakog baka ari di. Pero mabasa na mo sa mga libro, ang sapat nga giraffe, 2 lang ka oras ang iyang tulog. Sa isa kadlaw ka gabi, 2 lang ka oras. Kita ya gina-advisean nga magtulog 6 tub 8 ka oras. Pero ang sapat ang giraffe, 2 lang ka oras ang tulog niya. So, mayo pang giraffe kay bisan 24 oras, baka tulog ba sa iya 2 ka oras. Pero ang Diyos iya, suno sa ginahambal niya, tungod kay nagabantay siya sa aton, kita nga iyang mga kanakan, kita nga mga katawhan niya sa kalibutan, wala siya nagatulog. Bilog nga gabi kag bilog nga adlaw sa pagbantay sa aton. Dira lang nimo mabalaan kung daw ano ang kabalakas ang Diyos sa mga tao. Ginhambal niya ini kay Jacob, ginhambal niya ini sa kalain-lain ng mga katawan, kag ginahambal niya man ini sa iyang mga katawan subong. Nga nagsiling siya, ako magabantay sa imo, bisan diin ikaw makadto. So mga kautoran, hindi kita magkadlok sa pag-atubang kag pagpangabuhi sining bag-o nga tuig, kay ang Dios nagabantay kag nagaupod sa aton. Kag masunod diri nga linya nga ginhambal pag niya nga ginakuhaan naton sang leksyon, nagsiling pagit siya, kag pabalikon ko ikaw sa sini nga duta. Ano ini nga duta? Atong duta nga diin natulgan si Jacob, ngalanan niya Bethel. Bethel. Siling sang Diyos, okay, mag-aupod ako sa imo pagkadto sa Haran, pero pabalikon ko liwat ikaw diri sa Bethel. Amo na yung gusto niya silingon. Pabalikon ko ikaw liwat. Opdan ko ikaw pagkadto to sa Haran, pero opdan ko ikaw pabalik liwat. Pabalikon ko ikaw liwat diri sa Bethel. Amo na ang saad sang Diyos nga wala gid maguba. Kay ang katapusan nga panahon, si Jacob gin pabalik gin man sa Ginoo. Okay, pero hindi ta mag-istorya sa pagbalik. Pero are lang kita. Si Jacob ginopdan sang Dios halin sa Bethel, pagkadto sa Haran. Dira sila nagsugod sa Bethel, pagkadto sa Haran. Kag opdan man siya sa Dios pabalik. Okay, ang leksyon nga makuha naton sini amoy niyo. Kita naghalin sa Dios. Amo na ginasiling sa Bible, nya ako ang Alpha kag Omega, ang ginhalinan kag katapusan. Si Jacob nagaling sa Bethel, naglakat sa Haran. Kag inupdan siya ng Diyos babalik. Kita naghalin sa Diyos. Kag magapauli o kon magabalik makita gihapon sa Diyos. Kay siya ang ginsuguran kag dira kita magatapos sa iya. So bisan anong matabo sang aton kabuhi, magabalik gid kita iya sa Ginoo. Kaya muna ang ginhambal niya, ako ang Alpha kag ang Omega, ang ginhalinan kag ang katapusan. Ang aton kabuhi nagalin sa Ginoo kag dito man magatapos sa Ginoo. Tungod kay ara kita sa kamot sang Ginoo, hindi kita dapat nga magkabalaka kung magkahadlok kung ano matabo sa aton, kayara kita sa maayo nga kamot sang Dios. Kagasunod pagidri nga ginhambal niya
Nagsiling siya nga okay, pabalikon ko ikaw liwat sa sini nga doog sa Bethel. Kag nagsiling pagid ang Ginoo amo ning katapos ang linya. Nagsiling siya, hindi ko ikaw pagbayaan. Arang ang liabi nga pulong. Hindi ko ikaw pagbayaan. Tubtob nga mahimo ko ang tanan nga ginsiling ko sa imo. Hindi ko ako pagbiyaan. Hindi ko ikaw pagbiyaan siling sang Diyos. Tubtob nga mahimo ko ang tanan nga ginsaad ko sa imo. Anong ginsaad sang Diyos sa previous nga mga verses? Nagsiling ang Diyos sa iya nga ihatag ko ni ang duta diri nga ginatigdaan mo. In kalaparan di ihatag ko ni sa imo. Pakamayohon ko ikaw, padamuon ko ang imong kabataan, ang imong kabataan magaangkon sining malapad nga mga duta. Kag ang imong mga kaliwat magadamo katulad sang balas sa duta. Amo nang saad sang Dios. Anong ginsiling niya kay Jacob? Siling niya kay Jacob, hindi ko ikaw pagbiyaan. Tubtob nga matuman ko ang akon ginsaad sa imo. Ang ginsaad niya amo nga duta ihatag. Madamo nga kaliwat iyang ihatag. Kagina nga saad, wala niya ginsaad iya sa aton nga manuble tato sang Bethel. Kag wala niya man ginsaad nga aton kabataan parehas kadamo sang balas. Personal to yang ginsaad niya kay Jacob. Pero ang principle makuha naton. Nga ang ginsaad sa aton niya sang Dios, nga ang ginsugdan niya nga kaluwasan dito sa cross, iya ina nga tapuson. Hindi nga sugdan lang kag hindi pagtapuson. Ang gisaad kay Jacob, sili niya okay, ako hindi magbiya sa imo, tubtob nga matuman ko ang akon ginsaad. Anong ginsaad sang Dios sa aton? Ang ginsaad niya mo ini, nga siya magabalik, kag kuwaon niya kita, kag magaistar sa iya dito sa langit sa wala sing katapusan. So dito kita nagsugod sa cross, kay dito niya ginhimo ang kaluwasan. Dito niya ginbayran siyang hamili nga dugo ang aton nga kaluwasan. Tungod kay ginsugdan ina sang Dios ang aton kaluwasan, iya ina nga tapuson nga kaluwasan, hindi pagsugdan kag biyaan, iya inang tapuson sa iyang pagbalik. Ang aton kaluwasan mangin kumplito na sa pagbalik sang Dios. Ginsugdan niya dito sa cross, kag iyang kumplitohon sa iyang pagbalik liwat. Siguro akon atagon ang pulo nga kumplito, no? Nga ano, wala pa pala makumpleto ang aton kaluwasan? Kumpleto na. Pero amo ni ang dagway sa pagkumpleto sang bugos naton nga kaluwasan. Ang tao tapos nga mapatay sa lawas, ginatawag ang physical death. Ang iyang kalag magagwa sa iyang lawas. Kay man ang tao na komponer sa tatlo, lawas, kalag, kag espiritu. Ang kalag kag espiritu sa kamatayon iya sang aton lawas, magagwa siya. Kag magapauli diretso sa Dios nga mo nagtuga sa iya. Okay? Pero ang lawas iya, mabilin di sa duta, ilubong sa cemetery. So nagsiparar sila.
ang kalag nagpuli sa Dios, ang lawas siya nabilin pa to sa duta sa cemetery. Pero nagsaad ang Dios, anong saad niya? Nga baga balik sa liwat. Kagang siling niya, nga ang tanan nga mga tao nga nagkalamatay, nga may pagtuo kay Kristo, pagabanhaon, kag mga buhi pa sa tion pagbalik sa Ginoo, ang ilang lawas pagilisan sang lawas nga hindi madonot, kag ang mga buhi kag patay sa pagbalik ni Kristo magasugata sang dungan dito sa panganod kag dalon sang Dios dito sa langit, kag nagsiling siya dito magapakig-upod kita sa Dios sa wala sing katapusan. Amo nang ginsaad niya. Siling ni Kristo, hindi lang kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig man kamo sa akon, sa balay sang akon amay, may badamong hulot, magabalik ako liwat. Siling ni Kristo, waon kamo agud nga, kundiin ako, dito man kamo. Ang aton nga lawas nga babanhaw, kag ang aton kalag nga dito sa langit, ibalik ina sang Dios, kag ina amo ang inasiling, kumplito nga kaluwasan, kay ang lawas naluwas na, nabanhaw na. Ang ato niya kalag nag-una, so hindi pa nimo makabig nga kumplito tanan tungod kay ang lawas wala pa mabanhaw. Pero sa tion sa pagkabanhaw, kumplito ang tanan. Lawas kag kalag, kumplito nga kaluwasan. Amoy na sang pagsiling ni sang Diyos kay Jacob, okay, hindi ko ikaw pagbiyaan, tob-tob nga makumplito ko ang tanan nga ginsaad ko sa imo. Kag amo may na ang dagway sang ginhambal sang Diyos sa aton. Nagasiling siya, okay mga anak, hindi ko kamo pagibiyaan, tob-tob makumplito ko ang kaluwasan na ginsaad nakon sa inyo. Kaluwasan na ginsugdan niya dito sa cross, kakumplitoon niya sa tion sa iyang pagbalik. So, sa sini nga panahon, gadamo sa mga problemas nga nag-abot sa aton, may kaisog kita sa pagatubang sini tungod sa mga pulong sa Dios nga nagapasalig sa aton. Sinya, ako magaupod sa inyo, kag siling niya, hindi ko kamo pagpabayan, bantayan ko kamo, so ari kita sa pagkamatuod, wala kita iya makahibalo sang adlaw-adlaw naton nga dangatan sa sini nga bag-o nga tuig. Pero aton siguroon nga ang Dios iya nakahibalo sang tanan. Kagang siling niya, bisan wala kita iya makahibalo sang tanan, nabalaan naton suno sa ginahambal sang Bible, nga yara kita sa kamot sang Dios nga nakahibalo sang tanan nga butang. Kag ini nga Dios nagahambal sa aton nga hindi niya kita pagkalimtan, kag hindi niya kita pagisikway, secured kita, sigurado kita sa kamot sang Ginoo nga wala sing bisan sino nga makaagaw kag makakuha sa aton halin sa gamhanan kag mahigugmaon nga kamot sang Ginoo. So anong pagabuhato naton? Magsalig lang kita sina nga Dios nga amo ang nagabantay, nagatipan sa aton kag sarang makapangapin sa aton mga kabuhi batok sa kamot sang kaaway nga amo si Satanas. Diri lamang kita magatapos, kabay nga Dios maghatag sa aton sang Dios no nga pagidait kalinong sa aton mga kabuhi. Madamong salamat.